dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sa pilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Anong itsura nila? Pareho man sang ginlaragway mo. Mataas siya. Daw tao ang iya tindog. Apang ang iya itsura, iya sang sapat. Nagapalang lisik ang iya mga mata. Kagkatalom sang iya mga bangkil. Kagamuman ang iya mga ngipon. Handa gid nga magpangagat. Kung matuod nga aswang kit ang nakita mo. Nga wala ka niyagin sakit. Kag nga buhi ka pa tubtob subong. Ambot. Natingala man gani ako. Nga wala siya sang ginhimo sa akon sang tion nga ato. Sang primero gani, ang laom ko kon patsyon niya ako. Dason ka aunon. Pero, daw nagbagong pensar niya. Nga, makahibaluman bala magpaminsar ang mga aswang? Para sa akon, oo. Wala ka bala mahadlok sa mga aswang? Wala. Masarangan mo sila nga batuan? Oo. Hindi ako magduha-duha sa pagbato sa ila. Anda ko nga magpatay sa ila kung makita ko sila. Ako ya. Amo lang ining akong proteksyon batok sa ila. Ining pendan ko nga kulintas. Ano ina? Pangontra namon sa aswang. Ginatulog gid niyang pendan ko. Kag nakita ko nga nagtulok man siya sa akong dughan. Kanipis sabi sang ginasuksok ko eh. Kag may nakita ko nga kung ano sa mga mata ni Dante. Ginlikaw niyang iya panulok sa akon. Uyatan ko siya sa nawong. Ara, nagbalik ang iya panulok sa akon. Kag nagtabo ay ang amon panulok kaduha. Kag hinali lang. Nga nagsako ang pagkuba-kuba sa tughan ko. Maris.
Halukan niya ako sa bibig. Ginahagos niya ako. Kag mabatsyagan kong kainit sang lawas niya. Kag ako, kalain sang ginabatsyag ko nga kainit. Hindi ako makahangop sang buot silingod sini. Nahadlok ako. Nga. Nga nga nagtintog ka. Nga nga doon nadlo ka sa akon, Maris. Hindi ko lang kung tani makig sa akon, ha? Hindi. Hindi ako akig sa imo. Kung hindi ka pa handa, nahangpan ko. Mapauli na ako. Mabalik na ako diribwas sa aga. Sige. Ulaton ko ikaw, ha? Sige. Madali-dali ako. Kay base kung nakabugtaw na si Lola, kag pangitaon niya ako. Kag kamakad subong sang pamatsyag ko. Hindi ko malimtan ang halok ni Dante. Siya ang una nga lalaki nga naghalok sa akon mga bibig. Gusto mo pa sang taho, la? Kuhaan ko ikaw. Hindi na, apo. Busog na ako. Amo gali. Ako ya. Makaon pa sang tinanok nga kamuti. Kay ginaganahan ako sa pagkaon subong. Ay, siguro. Dagdamgo ka sang manami kagabi ay. Oh. Abi mo, apo. Nadumduman ko dayo ng imo iloy. Oh. Ha? Amugid sina ang hulag niya. Sang nahulog ang iya buot sa imo, amay. Apo? Nagbangon ka bala kagabi? Nagwa ako, Lola. Be, nagwa ka? Pero, hindi ka magkabalakala. Dira lang ako sa tubang sang balay. Nagpungko la ako. Kay nainitan ako. Nadula na bala ang kahadlok mo? Kalinong man kagabi la. Ote, ang mga ginakahadlokan mo nga mga tinuga, wala mo na bala sila ginapinsar? Juan la. Ginsuksok ko ang kulintas. Kag hindi bala, may panahon man kung saan o sila magwa. Luwas ba ng palibot kagabi? Wala mo mahangpan, apo. Ang ano, Lola? Apo, bisan hindi nila panahon nga magwa kagabi, hindi kagihapon makasiguro. Lola? May ihambal ka bala, Maris? Wala. Wala, Lola. Apo, mas maayo gihapon nga maghalong ka. Tandaan mo kung tani, ina. Tigulang na ako. Ang mga ginatugon ko kag ginasugo sa imo. Amo lang ang bugtong nga proteksyon diri sa kalibutan kung wala na ako.
Kunta ni, mangin maalam ka. Kag mangin wise ka sa mga desisyon nga buhaton mo. Kag labi sa tanan, mangin maalam ka sa banas nga usuyon mo. Daw nasubuan ako sa ginapanghambal ni Lola kaina. Daw kasubong bala nga nagapamilin-bilin na siya. Kung sa bagay, tigulang na siya. Kag hindi lang mahibalaan, mapahuway na siya sang dalayon. Ay, si Dante. Ano ay hanang ginabuhat niya subong sa payag? Daw hindi na ako makahulat na makita siya liwat. Malakat ka? Oo, Lola. Parehas ang kinaandan. Mapaligad lang ako sang oras sa suba. Hala, ikaw ang bahala, apo. Apang maghalong kagid, ha? Buhaton ko inala. Patawara la ako. Kung nagabutig ako sa imola. Apang, hindi ko gid mabatas nga hindi makita si Dante. Madiretso ako sa payag. Ari na ako sa payag. Masulod ako. Dante! Oh. Ba? Wala siya diri. Wala na siya. Naglakat na bala siya. Naghalin siya nga wala man na nagpaalam sa akon. Wala man lang niya ako ginhulat. Oh. May nagtabon sang akon mga mata. Nga bago ka lang. Oh, si Dante. Dante. Oh, Oh, mga bulak. para inasay mo. Salamat ha. Nagustuhan mo bala? Aba syempre. Ka mga tahong, kagkahamot pa. Kalayo pa sang ginpanghuaan ko sina. Nakahibalo ako. Nga ang nakaibalo ka. Tungod hindi mo masalapuan sa duog nga ini, ang mga bulak nga ini. Maayo na ba lang pamatsyag mo? Medyo. Nagsalamat sa baston nga ini ha. Makalakat na ako. Kaglabaw sa tanan. Salamat sa imo. Tungod sa paghilot mo sang balik ko. Nabatyagan ko nga madali lang ini nga nag-ayo. Oh, nga naginawa ka sa madalom. May nahambal bala ko nga wala mo naluyagan? Wala. Wala man. Ay, ho, gali. May dala ako nga pagkaon. Pasensya ka na kung bag-ula ako nakaabot, ha? Ano ka pala? Wala kasi dapat nga kabalakan. Nagkakaon na ako. Oh, paano?
Wala ko manad nga ginatipan sa mga tao nga tagsubong sini. Gani, kay nasang magbugtaw ako, naghimo ako sa pagi. Nagpangita ko sa kakahuyan sang mahimo ko nga makaon. Kaga, naanad man ako tungod na gina-training man kami sadto sa camping namon. Training? Inang paghanas? Oo, paghanas. Nabatian ko na ina nga mga tinagagikan kay Lola. Maris, may ipamangkot ako sa imo. Hindi ka lang kung tani maakig ha. Ano bala ina? Naka-eskwela ka man bala? Aba oo. Sa diin? Gintudluan ako ni Lola sa mga bagay nga dapat ko nga mahibalan. Dala na dira ang mga tinaga nga English. Amo bala? Maayo ko na mo. Kay daw kasubo man paminsaron nga ang isa ka matahom nga dalaga nga kasubong mo gindingutan sang edukasyon. Isa ka manunudlo si Lola sadto. Pero nga diri ka mo nag-istar sa bukid. Kag nga diri ka mo nagtinira sa kakahuyan. Mas luwas kami diri. Luwas? Luwas sa ano? Ha, Maris? Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong sukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini samtang Yan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Simple man lang ang solusyon sa problema mo nga ina, amiga. Kauna na lang ang pride mo. Sa imo pwede pa. Kay nakahibalo ako nga mabuot ka.
Kung ginbalibaran mo ako, hindi na ako magpalapit liwat sa imo. Si Jim siya. Sang katapusan namon nga pagkita ay, wala man lang gani niya ako ginpugno. Nahinambit niya sa akon nga nagkita ay kamo sa ilan ni Vinny. Wala mo man siya kunugin sapak. Tapos, sang nagbalikid na siya, wala ka na. Gani wala na lang siya nagtinguha nga pangitaon ka. Sa din ka nagkadto, how? Nagpanago ka? Oo, wala Nagpa-restroom ako, no? Nag-prepare pa naman ako sang speech ko. Amo gali? Bukanugon ba? Kung tani okay na kamo? Abi mo, naglain na gid ang batasan niya matapos ang amo nga hitabo. Nagsugod na siya sa pagpakigdate. Nabalitaan ko, ina. Kaginasakitan ako. Tagsa nga makakita ako sa mga pictures nga may kaupod siya nga iban nga babae. Apang, hindi ko siya mapasol. Amo gani nga napensaran ko nga maghimo sang paagi para nga masugilanon ko siya liwat. Para makita ko kung may pagtamod pa siya sa akon o kung wala na. Kag dapat na ako nga magpangita sang iban. Kanugo, no? Kabuot pa naman sa iya. Amo gani nga nagadali ako Basi bala kung makakita pa siya sang iban, haw. Nan, amo na. Kay katig-a manabis ang ulo mo. Wala ka ginagapamati sa akon sadto. Ginaako ko na gani. Sel, naakig ka bala sa akon? Kay wala ako nagkadto sa kasal ninyo ni Rex. Isaabi sa abay ninyo si James, Nakahangop ko, nga hindi mo pa siya gusto nga makita. Sino maabing may gusto man? Pagkatapos ko siyang habuyan sa mga masakit nga tinaga, daw kasubong lang, nga ginsuka ko na, kaunon ko paliwat. Kag amo sinagin buhat mo subong. Oo na Basta promise hindi mo pagpahibalo sa iya. Okay Siyempre no, BFF ko gihapon ikaw. Bisan pa nga naghilayo ay kita sang pila ka tuig. Ginpasulod mo abi si James sa apartment naton Kag, hindi na gid ako gusto nga makita pa siya sadto. Ano man nabing mahimo ko, kay nagpangabay ang tawo. Alang-alang man nga tabugon ko siya. Isa pa, abyan ko naman siya Kag paryente pa siya ni Rex. Siya pa gani naghimo sang paagi nga maglapitanay kami nga duha ni Rex. Kag gusto ko lang kuntani nga ibalik ang pabor paagi sa paghimo sang bagay nga magbalikay kamuliwat. Ugaling, sala gali, kay lain kagidya kun maakig. Dala mo gidyang bilog nga kalibutan. Ay, Sel, ano galing reaksyon niya? Sang ginhambalan mo siya, nga gusto siya nga interviewon sang amon opisina? Hambalon ko no niya si boss niya. Boss na naman? Ano pala sa kabuhi niyang boss niya nga ina man? Ginsugilano ni siya sang boss ko bahin sa interview kay James. Apang ginbalibaran niya? Ginhambal ko na gani nga si Tess ang nag-mention sa ako Sa to nagkita ay kami sa isa ka lunch party sa mga journalist. Siyempre, ato man si Rex. Gani ara man ako. Maayo lang gani kay may alibay ako. Wala man lang bala niya ginhinambit? Nga nakahibalo siya nga kay Tess ako nagatrabaho? Wala gani siya sang reaction sang ginhambal ko nga basi ikaw ang ma-interview sa iya. Tungod amoy ng trabaho mo? Wala. Wala man lang nagsigang iya mga mata? O kung nagkusmod man lang? As in wala, gid. Alang-alang man nga kuliton ko gid siya. Pasi kung makamutik siya, nga ikaw mismo ang interesado, hindi bala? Sel, sugiri ako sa matuod Ano sa panulok mo? May feelings pa bala si James sa akon? Ay, Lorena.
Hindi ko masabat ina. Kay dead ma lang siya kung ginahinambit kong ngalan mo. Hindi ko man siya mabasol. Nahuyan gid abi siya sadto eh. Nan, kay kung nagpamati ka lang kung tani sa akon sadto. Sel, makabuluang galing pagpangimon no. Siniling mo pa. Wala gani kami nagasapakanay subong ni Rex eh. Ha? Nga ahaw? Kay wala ako makahibalo nga nagagwa sila sang barkada niya. Kag may kaupod pa nga mga babayi. Kag kahimuan pa inasang upod nila nga si Jack. Kilala ko siya. Halin man siya sa prominente nga pamilya. Makailinit nga klase sang lalaki. Gali kay hindi siya happy sa kabuhi niya. Gusto niya nga maumid ang iban. Variations ang batasan ko no. Kung akig ako sa isa ka tawo, gusto ko ang tanan nga tawo maakig man sa kaaway ko. Maayo lang gani. Kay wala ko man ginaway si James sadto. Kung tani, wala ka gid sang mapalapitan. Abi mo, na-miss ko ikaw. Na-miss ko ang mga tinion na may kahambal ako. Kag ginapaatwasan sang kalain sang buot ko. Para sa akon, mas manami gani nga wala kita nagkita ay sa sulod sang pila ka tuig eh. Kay base sa kaakig mo kay James, papilion mo ako sa inyo nga duha ni Rex. Nga hindi malayo nga matabo. Hopefully, all is well that ends well. Ang masiling ko lang sa imo, hindi lang pag ipangibabaw ang pride mo. Kay may paglaom pa. Do kabudlay gani eh. Labi na ko nahuyan ako. Basi kung masuyaan ko pa siya. Pero sige, para kay James, piliton ko nga tunlo ng akon bugal. Good luck, amiga. Maayo kay nakabugtaw ka na. Kung tani, ikaw na lang ang nabilin nga single diri sa opisina. Makakita pa man ako sang lain, no? Pang beauty queen ayhan ang beauty ko. Pero nahadlok man ang mga lalaki nga magpalapit sa imo. Tungod sang kasuplada mo kagataray. Kay bisan ang taga third floor gani, nahadlok magpalapit sa imo. Sa nabalitaan nila, kaginsita mong manager sang bangko sa ground floor nga may plano nga magpangaluyag sa imo. Alang-alang mga entertinahon ko siya kay may asawa na siya. Isa pa, nagmelo na ako, no? Nagmelo jutay. At least may ara. Amo ina nga kung may magpalapit sa akon liwat, hindi na ako magpatama sa kasuplada. Ano kay ginpahog mo gid si James ang kaakig mo eh. Oo na Ginaako ko ina, no? Amo gani nga nagapaminsar ako sang paagi. Agod nga mabihag ko siya liwat. Kung magkita ay kami karon sa gabi. Magsukso ka sang two-piece bikini. Hoy, ikaw ha? May sexy black dress ako. Ugaling. Pasibala kung daw blouse na to sa imo. Kay ti, kataas sabi sa imo eh. Excuse me. Interview ang kadtuan ko, no? Hindi ribbon cutting. Basta play it cool. Kuno abi, hindi ka apektado sang inyo pagkita ay liwat. Para ba lang kung i-dead ma kan iya,
Hindi ka mahuyan. Be professional lang Kang hindi pag ipapangibabaw ang pride mo. Bisan may ihambal pa siya nga, makasakit sang buot mo. Tinguhaon ko Ako nang madulong sa imo karon sa balay ni James Wow! Kasexy sa imo tulokon sa outfit mo. Naka-body fit blouse ka, kag low-waist jeans. Nagdugang ang kataho mo subong. Husto ka na gani dira ha? Kay tense nga tense ako subong. Ari na kita. Amo na ining balay ni James. Kadako, no? Wala ka ba na nalogon? He? Isa ka pa ha? Ganiton ko na ang buhok mo. Sige na. Magpanaog ka na. Kaghulatan na lang ang text ni Ami kung handa ng tanan sa sulod. Can I call you James? Sure. Kuna mo, masugod na kita. Let's see. Do you think you're sexy? Kaysa nagago ang mga polls, nagapanguna kagid permi nga ginalagas sa mga babayi. I don't really think about it. Flattered ka bala? Tungod madamo sang babae nga nagalagas-lagas sa imo? No. I guess, bahin lang ina sa trabaho ko. Ginabaton ko lang nga hindi malikawan nga madamo sa makagusto sa akon. Sino naman sa current partners mo ang nagustuhan mo? Nagustuhan ko sila tanan. Tugod lain-lain man ang ila kinaiya. How about Patty? I like her best kung hindi ko siya makita. Komedyante ka man gali. Alin pagil man na sa una, hindi bala? Dala pa ina sang akon apil. Kamusta si Mr. Girl sa kabuhi mo? Mystery sa gihapon. And I'm sure. Hindi ko man maakig kung hindi na ko maghambal sa bahin siya. What about Marie? Abyan na siya. Nothing more. Bed friend? I'm not the type to kiss and tell. Kuna mo, nahalukan mo siya? Of course. Mm-hmm. Ginakabit ko siya nga manghod sa amon grupo. Last time nga gin-greet ko siya, ginhalukan ko siya sa agtang. Pero kiss me gihapon ina, hindi ba na? Oh, come on. Hindi nang ginatumod ko, James. Nga. Amo bala sinang ginabuhat mo kung mag-date ka? Wala ako nag-date. Wala ako nag-date, Permi. There must be someone special. This interview is about you, Mr. James Padilla. Hindi sa akon. Okay. May pamangkot ka pa bala? Ano ang ginabuhat mo sa imo spare time kung wala ka sang schedule sa trabaho? Ato na ako sa farm. May nabakal ako nga duta dito Katambilas ang duta namon. Kagamoy nang ginaasikaso ko
Kung wala ko sa schedule, sobra namon. Nagpatidog ako dito sa factory para sa freeze-dried fruits. Kag madali na lang ipagwa ang produkto namon sa market. Abi ko, tamaran ka na magtinir sa probinsya? Well, simple lang gyapon ako nga tinuga by heart, Lorena. Naga-enjoy man ako sa obra ko bilang modelo. Apang laing gid ang epekto sang duta sa akon. Nakita ko gid nga nagmudlo ang iya mga mata. Sang nag-stretch ako. Kag nakita ang cleavage ko. May special ka ba lang nga relasyon sa manager mo? Palihog at hag kon anong buot mo silingon sang special nga relasyon. Close ka mo katama, hindi bala? Ginapamatian mo ang tanan nga ginahambal niya. Gusto mo ipamangkot kung ginakontrol niya ako? Well, the answer is no. Lagay mo ako sa desisyon ko. Apang wala ina nagakahulugan nga wala ko nagapamati sa iya. Nakita ko man nga hustong pagpalakat niya sang modeling career ko. Daw magulang lang siya para sa akon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan sa ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nakatanggap na ng kanyang premyo sa Grand Draw. Ako si Sophie Marla Poos, tagahandumanan, nagbaton sa 5,000 pesos bilang third prize winner sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 20. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Kay dako gini mabulig sa amon nga panimalay. E gasto namon sa sulod namon panimalay kay para madugang pangbayad bills. Papigado gid kaayo pero nang kaloyan sa kay Lord nga wala yung kami gapon gipabayan. Dako gid mabulig sa yang Bombo Radio kay damo gid mang babakal kag hindi mo napakitaon makita sa dalan kung amo ini kadako mo madagon. Ang tagahandumanan, mahulog ka mo diri sa Bombo Radio agud makadaog makamo sang 5,000 pesos sa ilang mga raffle kay dako gini mabulig sa aton sa sini nga mga pandemic nga ginatawag. Kikanugon malang sa mga plastic nga ihaboy naton kundi i-purchase naton nga iulog diri kay may benepisyo gid sa aton kag may bulig gid ang Bombo Radio. Basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea. Dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. Made me cry. I've lost my love, baby. Wherever
Pagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Ari na ako. Nagakoob sa kahilamunan. May nakita ko nga pantalon sa halayan. Kag may kamisita man nga sa banta ko. Makaigo sa akon. Kuhaon ko ina kag isuksok. Apang paturon ko anay. Nga wala sang makakita sa akon. Okay, tagway ko ngayon eh. Nagasimpo na ako sa madamo nga matawo. Hindi na nila ako makilala. Nga isa ko kapriso nga nag-eskapo. Arin ako sa syudad. Kag madamo ako sang tao nga masugata. Apang pangitaon kong opisina ni Atty. Garces. Aring iya ngalan sa sobre nga ginhatag sa ako ni Sherwin. Kinanglan makikita ako sa iya. Pero tumanon kong iyagin pangabay sa akon. Libuton ko ang syudad niya ini. Come in. Isa kalamharon nga lalaki ang nagsulod. Mayong hapon na Atty. Garces. Mayong hapon man. May kinahanglan ka? May nagapahatag sa imo sa sulat. Madali lang ha. Kay kuhaong sa akong bulsa. Aryo, para ini sa imo. Bay, abe, bukaron ko ini. Michael Ronquillo. Ikaw si Michael Ronquillo? Ang anak ni Sherwin Ronquillo? Oo. Kanawong mumatod siya. Sa diin siya, iho. Patay na siya. Bay, ano? Ginatake siya sang iya balatian. Kag napatay siya. Kung sa bagay, masami niya ginasiling sa akon. Nga hindi na siya makapauli dire. Apang nagsiling siya, nga manugabot ka. Kakinanglan nga alalayan ko ikaw sa tanan nga butang. Tungod ikaw ang bugtong nga manunubli niya, Michael. Salamat, good attorney. Magsunod ka sa ako. Dalon ko ikaw sa imo balay. Amak mo, amo na ining akong balay. Akong nagpanubli sang balay ni Sherwin Ronquillo. Kag ining iya mga bisti nga nakita ko sa hulot. Makaigo man sa akong tanan. Pareho man kami kadakuon eh. Kag amo man ang kataason. Manggarano na ako?
Apang isa lang kabutang ang makapahupaw sa nga akon kaakig. Inakon buhi pa nga akon iloy nga si Mami Ilin. Kag madamo ako sang kwarta nga ginhatag ni Atty. Garces para nga may gastuhon ako. Amak mo? Hinali lang nga nagmanggaranon ako? Masami lang nga nagalain ang ako nga pamatsyag. Nagalingin ang ulo ko. Ayhan, kulang ako sa vitamins. Amoy ng siling sang doktor. Ay, nagalingin naman ang ulo ko. Pamatsyag ko. Malipong ako. Ano ato man? Nakabati ako sang lagabong sa piyak nga balay? Hala! Basig ko si Marta naman ato? Lalaine? Lalaine din ka? Ay! Rob! May isugid ako sa imo. Nakabati ako sang lagabong. Basig ko nalipong naman si Marta? Ano? Dali ka. Katuan natin siya. Oo! Natrangkahan ang puwerta? Hindi kita makasulod, Lalaine? Matungtong kita sa pader. Tanaw natin siya sa pihak. Dali ka. Ato siya? Siya na naghapaon sa salog. Nalipong naman siya? Ay, gubo na lang natin ang bintana para nga makasulod kita, Rob. Sige, sige. Bagulat ka lang sa makadali, ha? Dasiga! Kay basi bala ko na dayunan na ina siya nga mapatay? Rob, ara ng ambulansya. Kuhaon na si Marta. Oo. Mayaman gani. Nga dalaon na lang siya sa ospital. Wala siya kaya po na umpawan mo. Makaluluoy man siya. Paano na lang inakaron? Naguba ng bintana nga daan, Robo? Ibalik ko na lang ina karon. Sige. Ibalik ina. Kibasi bala kung akigan niya kita. Ay, oo gali. Dalaan ko siya sa mga ilislan niya sa ospital. Kuhaan ko siya sa bayo sa iya aparador. Ambot si mo. Sige kuhaan ko siya. Ari na nga aparador niya. Ba? Kadamos ang natapik diri nga mga laragway, ho? Kag mga clippings diri. Kag ang laragway sang isa ka matahom nga babayi. Si Marta man ini? Ay! Rob! Kari ka! Dali Nga Rob,
Tanawa ini, oh. Tanawa ini. Mga laragway nga natapik sa dingding sang aparador ni Marta. Ari, oh. Cover siya sang isa ka magazine. Mga laragwa ina sa isa ka matahom nga babayi? Kag si Marta ang babae nga ina. Oh, tanawa ina. Kag nagakanta siya sa atubang sa mga damo nga tawo. Katahom sa iya. Kag ara, tanawa balaw? Kaupod niya ang isa ka gwapo nga lalaki. Kag may sulat pa ini, oh. Anay ka bala, kay basahon ko. Sherwin and me during happy days. Kag madamo pa, oh. Oy, ari, oh. Cover siya gali sang isa ka magazine. Kag ang title, Marta the Songbird. Ay, Rob, bantog siya gali kaayo sa panahon niya. Apa nga ang nagsubong siya subong? Anong natabo sa iya? Rob? Nga daw sa naurungan ka. Samtang nga nagatulog sa mga laragway nga natapik sa aparador? Hindi ka pala makapati nga si Marta ini? Rob! Ha? Anong siling mo, Lalaine? Anong natabo sa imo, man? Nga naglibog ang ulo mo. Kwan. May nalumduman na ako. Nadumduman ko ang isa ka babae nga nakadangop sa amon balay. Gamay pa ako sadto. Gindala siya ni Daddy sa amon. Kagkanawong siya ni Marta. Ang iyang ngalan, si Sheila. Nasugid mo na ina sa akon. Bagod hindi ko malipatan ang masubo nga hitabo nga nagdangat sa kabuhi ni Daddy. Sang mag-abot siya sa amon, nakaangkon sa paglaom si Daddy sa iya kabuhi. Kagamo man ako. Nakaangkon ako liwat sang isa ka mapinalanggaon kay Iloy. Ang laom ko, padayon na ang amon malipayon niya kabuhi. Apang nadula siya sa hinali. Sino ang nadula? Siya. Si Sheila. Kung anong kadali sa iya pag-abot sa amon, amo man siya nakadasig sa iya pagkadula. Si Daddy, nabilin nga doon sa wala sang nahibalaan kung anong buhaton niya. Nakalabot siya sa kundiin sa pagpangita sa iya. Apang wala gid siya makita. Kag ako, bangoy nga nagsiling sa sakon, nga mabalik pa si Sheila. Naglao man ako. Wala pa ako sa nangpan sa mga butang ina. Tungod gamay pa ako. Hindi pa ako makahangop sa mayo. Kung anong nagakatabo. Kung naangan nadula siya. Kagbangod si Daddy. Nagbutang sang suga sa amon gate. Sa bugos nga gabi. Kag nagapabilin ini nga nagasiga. Kag wala gid ni mapatay bisan nagabagyo. Para kuno sa pagbalik ni Sheila, hindi siya mabudlayan kung madulom ng gabi. Kagasta subong. Ara pa balang suga nga ina? Oo. Nagakabit paghihapon sa amon gate. Wala paghihapon madulaan sa paglaom si Daddy. Nga babalik pa si Sheila sa amon. Kagkaron, nakita ko ang dagway ni Sheila sa babae nga ginatawag kay Marta. Rob, hindi ayhan. Kapid siya ni Marta? Kapid? Wala magsiling si Sheila nga may kapid siya. Pero, ambot. Mahimo nga magkanawong lang sila. Robin, iho, ara ka bala dira? Si Daddy? Ara si Daddy mo?
Ruben! Dad! Ari kami diri sa sulod sang balay. Naghibanaw ko nga magkipot kagid kung nga ang nagbalik ako diri. Apang may nalipatan ako nga importante. Kaginsugiran nila ako nga ari kagalit diri sa balay nga ini. Bay, Lalin, ari ka man galit diri iha? Kamusta ka na? Okay lang. Anay ka? May natabo bala? I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. Your love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!